amon nga programa para ini sa inyo tanan. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Oops, kalintian na siya makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Naisyaga Joke Time! Mangita na ako sang baklon ko diya. Uy! Day, Catherine! Ba, ari naman kamo, Enrique? Day, nahidlaw lang na si boss sa imo Oh, Anong kinahanglan ninyo, Enrique? Si boss ang may kinahanglan sa imo. Ako ya okay lang kuya. paghipos ka ni Anay dira dyan, Roy, ha? Okay boss. Pwede ko balay ka mahagad nga magpamahaw sa isa ka restaurant dira, oh? Ano? Kuan? Catherine, may luyag lang ako nga istorya sa imo. May gusto lang ako ipamangkot. Aba, do ka himala. Kabuot siya subong Kung tani, tagaan mo ako sa tsansa nga may istorya ka. Ano naman ang gusto mo istoryahan natin, Enrique? Naka-order ka na? Oo. Kuan, may luyag lang ako ipamangkot sa imo. Ano ina? Kung kami gihapon ni Daniel? Oo. Nga? Catherine, ano gid ba lang ara kay Daniel nga wala sa akon? Ginhimo ko man ang tanan para sa imo. Masarangan ko man ihatag ang tanan. Kwarta, kag iban pa. Ang matuod, Enrique. Hindi mabayluhan sang kwarta ang pagpalangga ko kay Daniel. Oo. Ginahigugma ko gid siya. Kag bahala na. Pero palangga ko siya. Wala na ako sang mahimo kung mag-amo gali sina. Sorry ha. Kag salamat man sa pagpalangga mo sa akon. Pero, hindi ko mabalusan, ina. Tungod palangga ko si Daniel. Catherine? Ang Bayabas Production Center nagadulong naman sa inyo sa isa naman kamakatalandong balatyagon nga drama. Elaga. Salamat kay nagkadto ka diri. Dapat gid man ako magkadto diri. Tungod maihambal ako sa imo. Ano ina? Sorry ha. Rodolfo, salamat na lang sa paghigugma mo pero Hindi paghambal ina. wala na ako sang luyag sa imo. Hindi. Kinahigugma ko ikaw. Wala na gani ko luyag sa imo. Tig-aget. Si Ariel na subong ang ginahigugma ko. Kag wala na sang iban pa. Bahala nga magbalik ka pa kay Ellie nga ex mo. Basta, baliki lang ako Ari lang ako. Bahala magupod ka pa kay Ariel. Kung sino pang updaan mo basta ginahigugma ko ikaw. Wala na gani ko luyag sa imo. Tig-agit haw. Sige, dira ka na. Maluoy ka sa akon ka. Uy, iko. Nano ka man imo man? Anong himuon ko para hindi mo ako pagbayaan? Wala ka na sa himuon pa. Kundi nga palayuan na ako. Gani, dira ka na ha.
Bye-bye. Ga, hindi. Ella, ga, Ella, ga, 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 ga. Ano man to yung klase drama gipamatian ko man? Ilaga, abi ko anay kon piho-piho na. Gali kay ang iya ginalagas, si Ella nga iya ginapalangga. Tiway ka naman na mahimo kung wala naman luyag si mo. Di mano ka pa. Dire ka pong ko. Rose, natupad ko ah. Salamat, Jijin Roya. Doon di ko pati nga masagat anay tato sa buwa ba? Ang pagani, nalipay ko kay si Boss Enrique. Ako lang tawag na kay istorya sila ni. Hala, si Catherine na na o. Oo. Diyan ay pa. Ado may ido diyaw. Bas kung restaurant no, may ido. Ba, ilan dang ido Basi wala lang guro masira mayong portahan na mo na nga. Ba't yun nila gawad eh? Amo ka, Rose. Ano yun ang ginistoryahan nila ni Boss Enrique kay ni Catherine man? Ha? Gusto mong balanaw? Pwede yaw. Oo eh. Huwag ka ganali. Ngaw. Mangkuton te. Pero dyan eh, Pabla Rose. Ano, may nobyo ka na? Wala pa man, pero may nag-apro pa luyag sa akon. Ano? Sinong kapangaluyag sa imo? Si ano bala, si Sino? Mascobado. Hindi kasi nasa iya. Nga, dyan, Royal. Kaya daw ay man nakapaligo. Pareho man lang kamo, Goro. Hay, Oy, mas kubado, ano ginapangasubo mo di man? Luloy Lyong. Anong himuon ko man? Nga haw, Daway gidyaluyag si Rosa ako na. uy, nga nakahambal ka man sina mas kubado? Kay iban abi ang kachat niya eh. Tapos akon, kadugay siya mag-reply. Pero kon iban ganyan mag-message sa iya, kadasig lang. Uy, nga haw, Kaya ang migo ko, kachatmate niya eh. Ay, ahay. Rose. Tani ako na lang piliyon mo. Tungod ako si Jack para sa imo. Ano? Ikaw si Jack? Paano? Kaya ng itsura mo, daw joke? Ay, migo noy. Wala, migo toy. Ari ka di kali. Hui. Abi mo bala migo noy. Sagad ko bala magbinalaybay. Ara ka naman. Oo, gusto mo sampulan ta kahaw? Sige be, pabati ako bisang binalaybay mo be. Sige pamatian mo ha. Background na biyanay. Okay tang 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 ting tong. Ano man noy man? Namia bala. Inabala kon mabatian sang uyab. Maghambal siya nga. Baw daw ginadapulay ba ng kasing-kasing ko ba? Abaw. Ari, pamatian mo ha. Okay namion mo Ayos background na biyay, background. Okay Sang ikaw ako nakilala. Diri ko na batyagan, matuod nga gugma. Bisan madamo pa sang guwapa.
Pero ikaw lang ang ginasinggit sang akon huna-huna. Tungod ikaw ang akon ginapalangga. Kag wala na sang iban pa. Wala na sang ginapanumdum pa. Kundi ang imo katahom nga sa akon dughan, ikaw ang ginakilala. Wow! Grabe kami gotoy-toy. Huh? Kasagad gali sa imong binalaybay, no? Uy, ako pa. Bisan wala nagalalangot, pero daw ka nami man pamatian. Ikaw, Binoy, kabalo ka man magbinalaybay. Oy, gusto mong batianaw? Oo, Areho, pamatian mo, ha? sige, be. Oh, background. Ayos, Ikaw ang ginahigugma ko. Labaw pa sa kabuhi ko. Bisan ano, himuon ko. Mapakita ko lang ang pagpalangga ko. Iwag ka sa ginaagyan ko. Sa tanan nga ginahimo, ikaw ang inspirasyon ko. Gani palangga, tanan himuon ko. Para gid lang ini sa iyo. Oy, Daniel. Kapag-api ka na? Wala pa, lo. Gusto mo timplahan ko ikaw? Okay, lo, Salamat, gid. Kado kasubo si mo aga pa, hao? Lo? Oy, nga daw mahibi ka. Lo? Oy, anong natabo si mo, apo? Lo? Nagistorya kami sa ginikanan ni Catherine. Ano? Ote, anong ginhimo nila sa imo, apo? Ha? Anong ginpanghambal nila nga mga malain nga tinaga sa imo? Wala, lo. Kundi, naghambal sila nga masugot na kuno sila sa relasyon na mo ni Catherine. Batuod? Hulo. Apang ano? Apang nagsiling sila nga kung makatapos lang kuno eskwela si Catherine. Lo, hindi ko mabaton nga madulaan kami sa komunikasyon ni Catherine. Pila ka tuig na nang iya pag-eskwela dito sa ginaubrahan sang iya mga ginikaanan. Malabo kaayo lo nga maka-istorya kami nga duwa. Daniel, pwede man siguro nga mag-Facebook ka mo, mag-messenger, may text kag call man. Apang naghambal lang niya mga ginikanan, lo. Nga hindi kuno kami mag-communicate nga duwa. Tungod kun para kami kuno sa isa kag isa. Mangita gi kuno pamaagi ang panahon nga mangin kami gid. Kag hindi nila luyag nga maistorbo si Catherine sa iya pagtuon. Tungod nagapati sila, lo. Ano kuno? Nagapati sila nga kung nagapakigrelasyon ang kabataan, manginistorbo ina sila pag-eskwela. Nabudlayan ako, lo. Daniel, apo, lo, respetuho nato ng ila desisyon. May punto man sila. Lo? Oo. Kung palangga ka ni Catherine, sigurado nga kung makatapos na siya sa iya pag-eskwela, makaya niya na ikaw nga ipakigbato. Tungod, wala naman siyang rasyon na magpugong pang iya mga ginikanan. Lo? Oo. Nagpasalig man ang iyang mga ginikanan, lo. Ano ko, no? Nga hindi naman sila magpasilabot kay Catherine.